Kauturan, nagapasalamat naman kita sa Ginoo sa sining adlaw kay kita magkaobsanay naman sa pagmamalandong sang pulong sang Ginoo nga makita sa Salmo Kapitulo 1 kag bagabasahon nakon ang halin sa 1 tubtob sa 6 kag nagasiling diri sa hiligaynon nga Bible. Bulahan ang tao nga nagasikway sang laygay sang mga malaot, nga wala nagasunod sa ginahimo sang mga makasasala, nga wala nagabuylog sa mga nagayaguta sa Dios. Sa baylo, naluyag siya magbasa o kung magpamalandong sang kasuguan sang Ginoo. Kag nagatuon sini sa adlaw kag sa gabi. Kangay siya sang kahoy nga nagatubo sa igad sang saba, nga nagapamunga ini sa nagakaigo nga panahon. Kag ang iya mga dahon wala nagakalaya. Mategayo niya ang tanan nga iya ginahimo. Pero hindi kangay sini ang mga malaot. Kangay sila sa labhang nga ginapalit sang hangin. Ang mga malaot pagakundinahon sang Dios. Ang mga makasala hindi pag-isimpon sa mga matarong. Ang Ginoo nagaytoy-toy kag nagaapin sang mga matarong nga mga tao. Pero ang malaot nagapadulong sa ila kalaglagan. Ini amo ang pulong sang Ginoo kag sa sini nga aga, sa sini nga tion, aton tan-awon ang kabuhi sang isa ka tawo nga malipayon. Sa aton kalibutan, may nagakalinlain nga kalipay nga ginapatyag sang mga tao. Ang iban nagakalipay sa ginasiling kalibutanon nga kalipay. Kagiban niya ang mga tao, ang ila kalipay ara sa Ginoo, ginatawag nga Dios non nga kalipay. So tanaw naton kag busi siyon kag hangpon ang matuod nga kalipay nga dapat amo ang batyagon sang mga tao. Ang balaan na kasulatan nga aton ginbasa halin sa Salmo 1 kapitulo 1 bersikulo 1 pakadto sa 6, ini nagahambal sa aton nga nagasiling bulahan. Ang pulo nga bulahan nagapainsindi nga malipayon. Bulahan o kon malipayon ang tao nga wala nagakabuhi sa laygay sang malaot nga mga tao. Ang malipayon diri nga tao siling sang balaan nga kasulatan, amo ang mga matarong nga mga tao nga wala nagakabuhi sa laygay o kon advice sang malaot nga mga tao. Iko naton tanawon ang kamatuoran, anuman ang itudlo ang ilaygay sang mga malaot nga mga tao sa ilang mga isig katao. Dapat sang mga tao nga mga malaot ila anay laygayan ang ilang kaugalingon kag wala nagakadapat nga laygayan nila ang iban nga mga tao kay sila sa ilang kaugalingon wala manggani sang mga bagay nga mataro nga ilang ginahimo. So ang isa ka tao nga malipayon amo ini ang tao
nga wala nagakabuhi sa laygay sa mga tao nga mga malaot. Kung aton tanawon ang Job chapter 2 verses 9 kag 10, ini amo ang pulong nga ginhambal sang asawa ni Job. Dumdum mo naton ang kasaysayan ni Job. Si Job nagbalatian kag ang iyang masakit mga hubag sa bilog niyang kalawasan halin sa ulo pakadto gid sa tiil kag nagaanto siya. Kag may tion nga si Job nagkadto sa basurahan, nagkuha sang kulon nga iya nga nabuka, kag amo ini ang ginkalot niya sa iyang nagpalangatol nga lawas. Kag nakita ini sa iyang asawa, kag ang asawa naghambal sa iya, naglaygay, nag-advise kay Job. Siling siyang asawa, magapadayon pa bala ikaw sa pagkabuhi nga matarong? Siling siyang asawa, buyayawa ang Diyos kag magpakamatay. Kag ang sabat ni Job sa iya amo ini, wala sing pulos ang imo ginapanghambal. Batonon lang bala naton ang mga maayo nga bagay halin sa Dios, kag hindi naton batonon ang mga bagay nga daw hindi maayo sa aton pamatyag. Kag nagsiling ang Bible sa siningation, wala gid makasala si Job sa atubangan sang Ginoo. Ari ang laygay, nagalaygay siya siyang bana, pero ang iyang laygay hindi suno sa kabubuton sang Ginoo. Kag makabig naton ini nga malaot nga klase sang paglaygay. Kay man dapat ang laygay nagasinanto sa kabubuton sang Dios. Kung ano man ang aton igahambal, dapat suno sa plano kag kabubuton sang Ginoo. Mga kauturan, kung wala ikaw sing madumduman nga maayo nga inughambal sa imong isig katao, mas maayo pa nga hindi ka na lang anay maghambal o kung maglaygay sa ila. Siguroon nimo nga ang imong gina-advise, ginatudlo, ginalaygay sa imong isig katao, maayo kag ayon sa plano kag kabubuton sang Dios. Hindi nga nagasupak sa plano kag kabubuton sa Ginoo. May isa man kapanahon kag makita naton ang istorya halin sa Acts chapter 3 kag 4, si San Pedro nag-ayo sang isa kalupog. Pagayo ni San Pedro siya ginsingganan ni Pedro ang lupog, sa ngalan ni Jesus nga taga Nazaret, tindog. Kag ang lupog nagtindog, nag-ayo, kag nagtumbo gid siya. Pero ang mga katawhan, ilabi na gid ang mga leaders nga membro sang Sanhedrin sang mga Hudiyo, hindi makapati kag hindi sila gusto magpamati nga ang isa kalupog ginayo sa ngalan ni Kristo nga taga Nazaret. Hindi sila gusto magpamati nga sugilanon. Siguro mas manami pa kung nagsugid si San Pedro nga ang lupog nag-ayo sa ngalan ni Caiphas nga high priest. Siguro malipay pa sila kung magsiling si San Pedro nga ang lupog nag-ayo sa ngalan ni Pilato o kung iban pa nga mga leaders. Pero hindi sila gusto magpamati nga ang lupog ginayo sa ngalan ni Kristo
nga taga Nazaret. Tungod sina ginpriso nila si San Pedro kag si John nga upod ni Peter. Ginpriso nila sila sa prisuan kag pagkaaga ila pagidliwat gini-examine sa sining mga leaders kag si San Pedro nagahambal sang kamatuoran nga si ang lupog na ayo tungod sa ngalan ni Kristo nga taga Nazaret. Tungod kay hindi sila gusto magpamati, nagmeeting sila kung ano ang ilang desisyon sa sining duwa ka anak sa Dios, kag ang ilang desisyon amo ini nga ilang singganon si Pedro kag si John nga hindi nagidliwat maghambal kag magpanudlo sa ngalan ni Jesus Christ nga taga Nazaret. Amo ina ang ilang laygay. Mga leaders ini sila. Pero kabalo ka kung ano iya ang nagapabilin sa balatyago ni Pedro kag ni John, ang nagapabilin sa ilang hunahuna, amo ang sugo sang Dios sa ila. Ano iya ang sugo sang Dios? Ang sugo sang Dios amo ini, lakat kamo, ibantala, iwali, itudlo ninyo ang mayong balita sa tanan nga mga tao. Kag nagsiling si Kristo sa ila, tanawa ako magaupod sa inyo sa tanan nga panahon. So may duha ka sugo dre, ang sugo sang Dios nga magalakat sila kag magawali. Ang sugo iya sa mga leaders, kag amo ini ang ilang laygay, amo ini ang ilang gintudlo kay Peter kag kay John, nga hindi nagid sila magpanudlo, magwali sa ngalan ni Kristo. Kabalo ka ako ng sabat ni San Pedro, ang sabat niya, dapat nga sundo nakon ang Diyos, labaw kay sa inyo. I would rather obey God than man. Sundo nakon ang Diyos, labaw sa mga tao. Amo ini ang ginasiling naton nga advice, kag nagasiling ang Bible, malipayon ang tao nga wala nagakabuhi sa laygay sang mga malaot. Bisan mga leaders pa, pangulo sang aton pungsod, magtudlo kag maglaygay sa imo, kag ang iyang ginahambal hindi suno sa plano kag kabubuton sang Dios, sunda ang Dios, labaw sa iya katulad kay Pedro kag kay John. Hindi ang tanan nga laygay sang tao maayo. Ang labing maayo nga advice kag laygay amo ang Dios nun nga laygay nga nagahalin sa balaan nga kasulatan, kay man ang Dios iya may tinutoyo nga kita nga mga tao magmaayo ang aton kabuhi kag pagpangabuhi. So siling sa Bible, bulahan o kon malipayon ang mga tao nga wala nagasunod sang laygay sang mga malaot nga mga tao. Kagano pagid ang nasiling sa versikulo 1 sang Salmo 1, nagapadayon siya nga nagasiling bulahan o kon malipayon ang tao nga wala nagahimo sang mga ginahimo sang mga makasasala. So ari naman, nagsiling naman ang Bible nga malipayon o kon bulahan ang mga tao nga wala nagahimo o kon nagasunod sang mga ginahimo sang mga makasasala. Sa Proverbs chapter 1 verses 8 pakadto sa 16,
Mas mayo gid kung may panahon ikaw basahon nimo ang bilog nga chapter sang Proverb chapter 1. Pero akon lang kuhaon ang ginahambal diri. Ang ginahambal diri sang pulong sang Ginoo nagasiling. Siling niya, tuto o kon anak, hindi ikaw mag-upod kung ginahagad ikaw sang mga malaot nga mga tao. Hindi ikaw maghimo o kung magsunod kung hagaron nila ikaw sa paghimo sang mga malaot. Kung imo inibasahon ang bilog nga kapitulo, ang ginasiling diri nga tuto hindi ka mag-upod kung hagaron ikaw sang mga malaot, di ini ikaw nila dalon. Kung magsiling kita, upod ka sa akon, mang-hold up kita, banggaan naton ang mga tao, patyo naton sila, kuwaaw naton ang ilang manggad, dalon naton sa aton balay, punon naton ang aton balay sa aton mga inagaw nga kwarta, partihon naton ina nga kwarta. Nagsiling ang Bible, anak, hindi ka maghimo o kon magsunod sa mga ginahimo sina nga mga tao. Sa baylo, tumana ang ginasugo sang Dios nga nagasiling, hindi ka magpangawat, hindi ka magpatay. Toto siling sang Bible, anak, warning, hindi kagid magsunod kag maghimo sa ginahimo sa sining mga tao nga mga malaot. Kay kontra sang Dios ang pagpangawat, kontra sang Dios ang pagpatay sa aton isig katao. Warning, anak, hindi ka maghimo, hindi ka mag-upod sa sinang sahi klase sa mga tao nga nagahimo sang dalagko nga makalakasan sa sini nga kalibutan. Kag nagsiling pagid ang balang kasulatan nagapadayon nagatudlo sa aton, siling sa Bible, bulahan o kon malipayon ang tao nga wala nagaupod o kon nagabuylog sa mga tao nga nagayaguta sa Dios. May mga tao nga nagayaguta sa Dios. Siling sa Bible, hindi ikaw mag-upod kag magbuylog sa ila. Kay man siling sa Bible, malipayon, bulahan ang tao nga wala nagaupod o kung nagabuylog sa mga tao nga mga nagayaguta sa Ginoo. Sa panahon ni Jesus Christ, may mga tao nga nagsikway kay Kristo, nga mo ini ang mga tao nga nagayaguta sa Dios, nagayaguta kay Jesus Christ. Sabtong tion nga si Kristo ginhukman na sang mga leaders nga galansang siya sa cross. Ang mga soldado nga Romanhon, number 1 nga nagayaguta sa Dios. Naghimo sila sang korona nga damo sang tunok kag ginsulob nila sa ulo ni Kristo, kag sila nagaludlohod kag nagasinggit, mabuhay ang hari sang mga Hudiyo, mabuhay ang hari sang mga Israelinhon. Gintampa nila si Kristo, ginahanot nila si Kristo, kag ginayaguta, ginaduplaan nila si Kristo. Ini amo ang mga tao nga ginasiling sa Bible, nga mga tao nga nagapasipala o kon nagayaguta sa Dios. Ang siling sa Bible,
bulahan o kon malipayon ang tao nga wala nagaupod sa sining mga tao nga nagayagota sa Dios. Halin sang una tubtob subong, may mga tao nga nagayagota, nagalango-lango sa Ginoo. Kag hindi lamang si Ginoong si Kristo ang ginapasipalahan, ginayagota, kundi bisan pa ang mga anak sang Dios nga nagatudlo kag nagawali sa mayong balita, nagapadayon sila sa pagsiling, bino ang ina ang inyong mga ginatudlo, ilabi na gid kung magtudlo ikaw nga si Kristo magabalik liwat sa sining kalibutan. Nagakadlaw sila, nagayagota sila, ginapasipalahan nila ang mga anak sang Dios nga nagatudlo sa ila nga si Kristo magabalik liwat sa paghukom sang tanan nga mga tao sa kalibutan. Siling nila, dugay naman ina nga istorya, kag nagakinadlaw sila, kag wala sila nagapati. Sang una pa ina nga sugilanon, nagkalapatay na lang ang mga tigulang, ang ilang mga tatay, wala man ugod gyapon nagbalik si Kristo. Siling nila, nalipat na to si Kristo, hindi na to magbalik liwat sa sining kalibutan. Kag inang tanan ginakadlawan nila. Halin sang una tubtob subong, may mga nagayagota sa ginasiling nga maayong balita nga si Kristo napatay dito sa krus, ginlubong kag nabanhaw, kag ang tanan nga magatuo sinang Kristo nga napatay kag nabanhaw, mabanhaw man siya kag magakabuhi sa walay katapusan upod kay Kristo didto sa langit. Inang mayong balita ginakadlawan, ginayagota sa mga tao. Pero anong siling sang aton Bible? Malipayon, bulahan ang mga matarong nga wala nagaupod, wala nagabuylog sa mga tao nga mga nagayaguta sa Dios. Nagapadayon ang balaan nga kasulatan sa paghambal sa aton, nga nagasiling siya, siling sang Bible, nga sa baylo nga ang mga matarong magkabuhi kag magbuylog upod sa mga malaot, ang iyang kalipay ara sa pagpamalandong sang pulong sang Ginoo adlaw kagabi. Imbis nga magpamati, magsunod kag magupod sa mga nagayagota sa Dios, sa baylo sina ang mga matarong nagapamalandong sang pulong sang Dios sa adlaw kag sa gabi. Tungod kay nagapamalandong sila sang pulong sang Dios, ginakumparar ini ang mga matarong sang isa ka kahoy nga gintanom didto sa higad sang sapa nga damo sang tubig. Kag siling sang Bible, katulad sila sang kahoy nga gintanom didto sa higad sang suba, nagapamunga sila sang matahom nga mga bunga. Kag ang matahom nga bunga nga ginhambal sa balang kasulatan, amo ina ang makita sa Galatia chapter 5 verse 22 nga ginatawag naton ang bunga sang balaan nga espiritu. Ang bunga sang balaan nga espiritu amo ang paghigugma, love, joy, peace, kindness, goodness, faithfulness,
humility, and self-control. Amo ina ang mga bunga nga ginhambal sang Bible. Katulad ina sang isa bala ka prutas, imong sliceon sing bali siyam ka slice o gin slice ina paghigugma, paghidait, kagang katapusan nagasiling pagpugong sang kaugalingon. Mga bunga sang balaan nga espiritu, Diyos non espirituhanon nga bunga nga makita sa kabuhi sang isa kamatarong nga tao. Nga aamo sina tungod kay nagapamalandong siya sang pulong sang Diyos adlaw kag gabi. So nagbunga ang espirituhanon nga mga bunga kag nakita ina sa iyang kabuhi. Pero ang kontras sini amo ini. Kon ang isa kamatarong nga tao nagapamunga sang Diyos non espirituhanon nga bunga, kamusta iya ang mga malaot nga mga tao nga nagsikway kay Kristo, nga nagayagawta sa Diyos. Siling sa Bible nga aton ginbasa kay ina, katulad siya sang isa kaupa o kun labhang nga ginapalid sang hangin. Ang iyang kabuhi wala sing pulos sa tubangan sang Dios, katulad sang labhang nga hindi mo man mapuslan, ginapalid lang sang hangin, wala sing direction, wala siya sang husto nga padulungan, tungod kay labhang siya, kag wala sing sulod. Ang tinggas amo ina ang mapuslanon sa tubangan sang Ginoo. Ang mga matarong katulad sang humay nga tinggas, pero ang mga malaot nga wala sing sulod, wala sang Kristo yang kabuhi. Siling sang balang kasulatan, katulad sang upa, hindi mapuslan sang Ginoo. Sa mata sang Dios wala sing kapuslanan, katulad sang upa nga hindi mo mapuslan. So ginkumparar kag ginkontras sang Ginoo ang kabuhi sang matarong kag ang kabuhi sa mga tao nga malaot nga wala sang Kristo sulod sa ilang mga tagipusoon. Mga kautoran, gusto bala nimo nga imong kabuhi mapuslanon kag mapuslan sang Ginoo samtang ikaw nagakabuhi sa sining kalibutan? Kung ina ang gusto nimo, ang imong himuon sa sining ation amo ini, buksi ang imong kabuhi, ang imong tagipuson, bato na si Kristo sulod sang imong kabuhi, kag mag-alagad ikaw sa iya, karon kag bisang tubtob sa walay katapusan, tubtob nga magabalik liwat si Kristo sa sining kalibutan. Pero sa piyak nga bahin, kung imo man pilion ang kabuhi nga wala sing kapuslanan sa tubangan sa Dios, katulad sang upa, pwede mo si imong kaugalingon nga pagpili, kalimti kagisikway si Kristo nga imong manluluwas, kag atubangon mo lang siya sa tion sa paghukom. Kay man ang kamatuoran amo ini, kag makita naton ini sa balaan nga kasulatan, nga kitang tanan nga mga tao sa sining kalibutan, mga tinuga dito sa langit, mga tinuga diri sa ibabaw sang dito dota, mga tinuga sa idalom sang luta, magapangatubang kita sa Dios sa sadtong tion nga magabalik siya sa sining kalibutan.
kagang mga tao nga magasikway kag indi magkilala kay Kristo, magapiko sa ilang mga tuhod sa tubangan sang Dios kag magakilala nga si Kristo amo ang Ginoo sang tanan nga mga Ginoo kag hari sang tanan nga mga hari. Kung isikway nimo si Kristo subong, hindi ikaw makasikway sa iya sa tanan nga panahon, kaysa tion sang paghukom kita magapangatubang sa Dios kag magapangayo sang husay sang tanan naton nga mga ginahimo sa Ginoo. Kung ang Bible nagahambal nga kung anong himuon naton kay Kristo sa sini nga kalibutan, amo man ina ang iyang paghimuon sa aton sa adlaw sang paghukom. Kung hindi naton pagkilalahon si Kristo nga aton bugtong nga manluluwa sa sining kalibutan, ina nga Kristo hindi man magkilala sa imo sa tubangan sa iyang amay. Kung isikway nimo si Kristo, isikway man niya ikaw sa adlaw sa paghukom. Dito sa tiyon nga kitang tanan magapangatubang sa iya. So ang maayo nga desisyon nga aton pagahimuon sa sining nga tiyon amo nga mag-decide kita nga buksan naton ang aton mga kabuhi kag batonon naton si Kristo sulod sa aton tagipusoon kag patawaron niya ang aton mga sala kag maangkon naton ang kabuhi nga walay katapusan kag magapakig-upod kita upod kay Kristo dito sa langit nga ginama niya sa tanan nga magtuo kag magbaton sa iya subong bugtong anak kag bugtong manluluwas sa sining kalibutan. Mga kautoran, madamong salamat kag kabay ang kaayo kalinong kag paghidait magapadayon gid sa pagpabilin sa aton mga kabuhi karon kag bisan tubtob sa walay katapusan. Madamong salamat.